ang sangkalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran, alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan. Sa kasaysayan, Animal ka, Jack. Gingapos mo ko ni sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack, balaan! isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamong. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga gustong magbawas ng timbang, agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa mga
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Kagkaron, sa kasugpon sa ikaduha nga bahin sa kabuhin ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Interesado ako sa ginsugin mo sa akong nga puser, Joy Nicanor. Grabe na gid ang halit sang droga, Joy. Wala na sige napili. Bata man o kung tigulang. Tambay man o kung profesional. Pero ang mas labing apektado gid among mga pigado nga tao. Amo-amo na lang inugbakan nila pagkaon, makatupo sa bisyo. Kadamo na sang pamilya nga nagubaha. Kagada mo na sang buwas damlag nga nagdulom tungod sang bisyo, Joy Nicanor. Mahusto ka kita, Jack. Kagisay na sa dako nga ginaproblema subong sa aton gobyerno. Ang problema kay bisan ang atong otoridad nagakasulay sa bisyo. Nagakasulay sa kwarta. Nagaintra na sang illegal tungod sa bisyo ka kwarta. Bisan gani sa sulod sa prisuan, na-penetrate na sang droga, Joy Nicanor. Ay, dariyaw, portide. Pati buso sang sakayan, pagisda, adik na. Ang mga pusher nga may mga nagaproteksyon amo ning halit. Amo na si Booker. Baskog na. Wala na kagid ako palin sa una. Bantog na inadira sa banwa pero wala sa may nagatandog. Sari-sari nga mga babae ang ginakonsumo sina. Mga bata pa. Pasayupon lang ni Yaya, ayos na. Panulay na galing. Ano pa? Damo na nayapundo. Wala na nga daan sang katandog si Yaya. Kuno mo, tandugon ta siya Dako man makuha kong kwarta sa iya, Joy. Ay, dako eh. Menta na siya sa Five Cocks Derby sa Dumaguete. May pundo na siya kwarta. Kinapanilagan ko man ang mga hulag niya sina. Amo bala, giyahi ako, Joy. Ikaw guide sa akon. Iguon ko siya. Ha? O, Joy Nicanor. Obdi ko bala. I-surveillance na siya. Ati okay. Updan ta ka, Jack. O galing, hindi ako ya makaupod sa imo sa pag-igo siya. Kay kilala niya ako. Ako lang isang mabila sa iya, Joy. Ay, may mga lalay na siya, Jack. Pila ka tao? Duha. At yun ito utang prestada. Ati buwas lagawon tang lugar ya eh. Wala di ibang gamit, Joy Nicanor? Wala ng kargada ko, Jack. Carbine lang gid. Wala ko delipot. Wala mo ko lang na kumadayon yung plano ko, Joy. Ati wala problema, Jack, ha. Pariyugin ka mo yung gawin ni Valentin. May isog. Buo ang loob. Bata kagin matuod ni Valentin, Jack. Joy, Damo ka naman natumba, Jack, ay, no? Ha? damo-damo naman. Mga pinakabilog na. Ha? Nalipat ako, Joy. Pero kung mapatay ako, ganansya na ko, ha? Ikaw ya, Joy Nicanor? Mayara naman, ha? Si Valentin, si Papa mo, amo tuya ang damo na kayos ang natumba. Tuod ka, Joy? Baw 42. Wala man tuya, kulba. Wala punaw. Makaon gito ya.
Tito, kadugay gid sa pagsugilano ninyo ni Warden ah. May laylay po diyan sa tarima ko, Guya. Ba, nano ka tito? Do ka pagsik man kay nasi mo sang magwa ka di sa silda? Pero sumbong ito kaluya sa imo aw. Nano ka naman? Mapauway lang ko diyan ay, Guya. Tito, Hoy! Wala! Ginapatawag ka ni Warden! Sige lang! ako naman ang kinapatawag ni Warden. Ay, Anong istoryahan ninyo, Tito? katuwi lang to. Mabalaan mo ginakaroon. Ano gitaw? Sige na, Mugoy! Oban! Sige na! Oo, ara na! Ni Warden! Ara na ko! Tito, sumiri ko. Anong ginistoryahan ninyo ni Warden aw? Parang may diya ng mga daan ko. Katuwi lang to. Guy, mabalaan mo ginakaroon. Ah. Ay, sige. Katuhan ko na si Warden. Ano yan ang kinanglan ni Warden sa ako na? Ano yan? Warden, medyo sulok mo ko. Insubong si Jack. Huwag ko ka balo, Warden. Huwag ikuton ka balo. Lo! Warden, di na mayo na yung ginaibo mo sa amon. Kag ano ang mayo? Eh, Kag ano ang mayo ko nga imon, ha? Warden, Hoy! Nagkahibalo ako! May idea kamo kung sa diin subong si Jack. May komunikasyon kamo sa iya. Di ba? wala to, Warden. Huwag kami sa komunikasyon sila. Wala! Angay! Wala! Agapas yung banwa, mabugaw na hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon.
radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampilikan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sabisan anong kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Madayon aksyon Hari na si Bukoy. Tigoy, Ay, kagit manugid ba? Taniway ko anay magkaon. animal ginang warden ginagoy. Tingala ko nga, kaluyas ang lawas mo pagsulod mo di kina kay. Galigay kadamos ang pandesal nga ginbangil sa sulok-sulok mo. Tigoy, ang imo yaguyaw. At tiyan mo man amo ganyan siling ko, may pagginangway ko anay magkaon. Kaya ubos ko gitsukat tanan. Magda ko anay sa tarima ko. Ti ano nanugid ka? Away Nagitap daog sila guya. Wala man markang lawas ta. Kung sakiton ta niya. Ano pa, wala ta ebidensya. Abot na galin nila nga. Upda na yung mangod mo kag si Jack Tito. Mukha ni nga ginapilit ginila ko yung manugid. Kaya nagapati sila iya nga nakahibalugid ko kung di subong si Jack. Ay, bisan nakaibalo ako. Hindi man ko giyapo manugid sa ila, Tito. Mugid. Pero doon nagtawhay naman ang pinsar ko. Kaya nabalaan ko yan nga ato kay Jack si Fatima. Sipti to siya kay Jack. Kita yung makaluluid rin, Tito. Kaya kung matripingan ta ni Warden, sakiton giniya kita. Sige lang ha, huwag talang blang pinsar mo, Goy. Desisyonibla. Ano? Malagyo ta di? Hindi basta-basta nga makapalagyo kita, Dri, Tito. Kaugot katamas ang pagbantay nila, Dri. Madisgrasya lang tayo akong pilitong tagid. Di kay Jack, edo kapos man ang malagyo ako. Lain to yung si Jack, Tito. Nagagata to yung utok. Kagrabe to yung utok niya, Tito. Sige lang, sige lang. Basi kung maatagan tas ang kay gayunan, masirita. Pero ibutang tagid sa siguro, Tito. Kaya basi kung hindi kita makagwa nga buhi, Dre. Kung alang-alangon na to ng tanan ngayon eh. Okay. Abe, nato ako dispiak. Okay. Wow! Very good. Te. Babes! Yes. Believe, maayo ka man gali mag-manage.
katahom. Do ka pinasay sang pag-arrange mo sang bloke sang money changer ta. Oo. Do ka tawhay tulukon. Nakatuon man ako bilang interior designer ninyo eh. Gani, may ideya ako pati sina. Wow. Tingala ko man. Mayo pagplaster mo eh. Ti kumusta? Ha? Lauda mo customer? Mayong income tas mo ka? Natalupang dan ko. Madamo na sa nagapakambyo sang ila dollar diri sa aton. Bilhin na ko bisi mo, babes. Mayo agad magdala sa customer. Ako pa. Salamat gid ninyo ha. Okay lang, bebe, pakisanay. Uy, kahumot sang babes ko Udo ka na, Mia. Abi daw ay man tawagin. Dali bala dere. Do kasiksig, isig mo sige na suksok mo nga Tara ka naman. Do na umula ko sa iyo. Ninyo nakailis na ako. Pero ko nakailis ka na. Ikaw ha. Aga kapag inabot sang kamanyak mo. Dali lang. Kay ubahon ko palda. Wow, hindi na. Mauba pa. Ako bahala. Hindi na pag-ubaha. May mga style na ko yung subungaway na wawa. Kwa na yan. Doon ginaganahan ko yung magtulog sa imong gasok-sok kasi nga bus na. Ako pala. Ari. Ang lamit sin kakasong ko nga na sa sulod sang palda. Kago kagit pala mo. Ano mo kagit? Ubana. Dason. Dason? Talikod. Imal kagit ya. Dali ka pala ninyo. Hinayan lang. Basi magisi ang palda ko. Bahala lang magkalagisi na. Ari. Bes mo ko Jack? Sadiin ka mo na kadto ni Johnny Canor. Panmi ka mo nga doon nagalakata. Kwan, sa Banwapat, pangita kami kung anong yung negosyon dire. Amo pala, Jack. Nga, anong plano mo? Dili na kita matiner? Ako, mientras ginasikaso pa ni Dayan ang problema ko. Kung kaluyan tani nga matapos ng problema ko, dire kuluyang ng mga buhay pati ma. Gali. Wala ka din na namian, no? Ano namian, Jack Katawhay diri. Kagataw sa lugar. Karami sang pagplasta sa balay. Kalapad sang usaran. Katahom sa lugar nga ini, Jack. Di ko matapos ng problema ko, diri na ta mga buhay pat. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan ikaw gihapon
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado. Mga abiyang sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Dili sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan, ginsulat ni Nonoy de la Cruz, isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon